3. Balita Entertainment, Miss Universe, Pia Words back. Pinakauna nga Miss U nga pakigbahin sa Arab Fashion Week. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga tao nga dapat mulikawan kung gusto mo sang katawhayan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Marso 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterly sa nag-apekto sa gihapon sa bugos nga pungsod. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sa nga Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi kag thunderstorms bangod sang easterlies. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong na katundan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutla alas 5:59 kaina, magatunod naman alas 6:07 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sa naga-monitor especially sa Facebook Live naton, no? Sa kay kadali lang. Gimo Clarito, good morning dira sa imo. Kay Alex Montesa of course, kay Alex Fontes, Raymark Estares, good morning man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, thank you gid no, nag-send naman siya sa aton sang stars. Salamat gid Ma'am Vanessa Mayo, okay? Kag Draman sa kay Michael June Season, good morning liwat. Virgo September, kay Athea Kim Iriman, may agaman. Kay maninay ko Bingbing La Chica, good morning dira sa imo. Kumusta naman ninay? Sa kay Christine Menias Villalobos, may agaman. Dali lang. Kaya i-check ko niya na yung akon nga. Alright. Sa kay Ria May Ladyo. Good morning, man. Kay, okay, dula-dula ako eh. Kay Ray Mark Estares, salamat man sa nag-send sang 10 stars. Thank you. Jen Oiseser, maing aga. Lourdes Blaser, kay Honhon Vasquez Castro, Dinah D sent 45 stars, thank you very much. Si Ray Mark Estares nagdugang 20 stars, salamat man. Joval Trinidad, kay Terry Simpron Yung, good morning dira sa imo. Sa kay Sharon, Miss Sharon Tolentino, good morning dira sa imo. Naka-monitor man sa gali, no? Kag kay Roberto Juanbol Gallo, good morning. Remia Garcia, maing agaman. Sa kay Teresa Linaha Cayaw, Jean Buarom, Yasa Kate Cardones. Sa kay Sir John Chong, sang Task Force Kasanag, good morning kay Ma'am Cathy, dira maing aga. Phil Alonsagay, sang Tokyo, Japan, kag of course kay Ma'am Eleanor Fukuda, maing aga. Sa kay Florence Solas dira sa Barangay Panukoy, good morning man sa imo. Sa kay Virgie Coloso, good morning. Kay Ma'am Jeanette Delino, maing agaman, kagawad Ulay Abalahon, kagawad Mira Polidario, good morning dira sa inyo. Ram Villaflor, mayang agaman, no? Sa kay Grace Leonida, nag-send man sa stars. Salamat gid Ma'am Grace. Thank you very much, no? Sa kay Marlon Olvido, watching from Diamond Princess Cruises, Pier 15, Manila. JR Amador Dominador Alec, binabati ko lang ang pamilya Nukel at Alec sa Nanunga Hinigaran.
Sakay Rochelle Evangelista. Good morning. Ma'am Vanessa Mayo, nag-send na naman liwat si Ma'am Vanessa, 100 stars. Kaya na nag-send man sa 50 stars. Thank you again, Ma'am Vanessa. Good morning dra or good afternoon sa kay Doc Matthew Mayo, no? Maayong aga. Homa Lumena, maayong aga man sa imo, no? Kay Rose Wenner, dira sa Germany. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning, man. Kay Donna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Maayong aga man. Anne Raffles sa Okinawa, Japan. Good morning. Kay Lily King. Dira naman sa London. Good morning, man, dira sa imo, no? Sa Glenn Santa Ana. Salamat. Good morning, man, Parekoy. Ren Rivera. Ay, thank you very much, Ren. Sent 45 stars. Karamo na bala sa nagada matamat na dala sa mga stars nila Aksyon Doors, no? Oo. Sige, oo. Amot ka lang. Standby sa aton mga balita lokal. Magbakal na sang Dr. Pinoy Schooling Capsule para sa imo Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Oras ginadulong sa kaalawan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nagsulat si Governor Eugenio Jose Lacson sa National Interagency Task Force nga naga-request sang temporary moratorium sa tanan nga sea, land kag air travel padulong sa probinsya sang Negros Occidental sa sunod sa 2 ka semana. Sa sulat ni Lacson, ginpalambot sini sa NIATF nga antes pa ginpaprahog ang Executive Order 21-18 Series of 2021 kontrolado sa gobyerno ang paglaptas ang balatian sa piyak sang ginpahuyang nga Provincial Health kag Travel Protocols o kung ginpahalog nga Provincial Health kag Travel Protocols. Apang matapos isa ka semana nga implementasyon sang IATF Resolution 101, naka-record sang makaalarma nga kaso ang probinsya. Nagapati si Lacson nga kinahanglan ang moratorium agud makapreparar ang probinsya kag maproteksyonan ang manigranse batok sa COVID-19. Luyag man ni Lacson mapabilin nga mabaskog ang ekonomiya sang probinsya. Pila ka mga local government units sa Negros Occidental ang nagpatuman sang precautionary measures para mapunggan ang sige-sige nga pagdamo sa COVID-19 active cases. Sa Banwa sang Toboso, ginanunsyo ni Mayor Richard Hauhuco ang pagkanselar sa weekly flag raising ceremony subong Lunes bangod sa mga local transmission sang COVID-19. Ginpanugyan sa alkalde sa mga municipal employees nga mag-obserbar sa minimum health protocol. Sa syudad sang Cadiz, ginmando man ni Mayor Salvador Escalante Jr. ang liwat nga pagpasira sa Cadiz City Park o kon CCP umpisa Marso 20. Marso 12 sang mag-issue sa executive order sa Escalante agud buksan sa publiko ang CCP nga temporaryo ginpasira matapos ipaidalom sa renovation. Sandang ginaduso naman ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang pabakunahan man sang COVID-19 vaccines ang mga personnel sang PHO nga nagakuha sang RT-PCR test. Suno kay Tumimbang ini nga mga personnel ang masami nga exposed sa mga persona nga posible positibo sa COVID-19. Sila ang kabahin sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal apang wala malakip sa top priority sa vaccination program sang gobyerno nasyonal. Umpisa sa pagdamo sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental sang 2020, nagpamtang sang swab testing booth ang gobyerno probinsyal sa arrival area sang Silay Airport kag Bredco Port sa Bacolod para makuhaan sang RT-PCR test ang mga nagasulod sa probinsya. Marso 1, tuig 2021, sang ginsugda na pagbakuna sang Sinovac sa 12 ka mga health workers sa probinsya. Target sa PHO nga mabakunahan sang Sinovac vaccine ang 2,590 ka mga health workers kag 370 ka mga senior citizens nga health workers sang AstraZeneca. Nagapadayon ang registration para sa National ID System sa Rizal Elementary School umpisa Lunes tugtob Sabadong adlaw. Sa press release ang syudad ginpahayag ni Provincial Chief Statistical Specialist Luis Gonzales nga ila sa karon ginarehistro ang mga
15 anyos pasaka. Ginpatawag ni Gonzales nga nagapadayon o kung ang nagapadayon nga registration ang yara na sa Step 2 sa PhilSys registration o kung ang validation sa supporting documents kag pagkuha sang biometric information sang registrants. Ang Step 1 ang ginapatigayon na sang 2020 o kung ang house-to-house interview para magkuha sang demographic data nga ginpatigayon sa mga PSA Commission data collectors nga nag-issue sa appointment slip para sa Step 2. Suno kay Gonzales, prioridad sa Step 1 sa Bacolod ang mga low-income families lakip ng listahan sing DSWD. Si Mayor Evilio Rendia upod ang pila ka mga City Hall executives ang nakaregister na sa PhilSys Step 2 nagligad nga semana. Sa duga pa naton nga balita lokal, nagsumeter sang resolusyon sa taratapan sang presidente sang Pilipinas ang Task Force Kasanag nga nagapanawagan kay Presidente Rodrigo Duterte nga padayunon ang unagin promesa sini nga pagduso sang federalismo nga sa isang panggobyerno. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahag ni TFK National Commander John Chong nga nasumeter na nila sa presidente ang resolusyon nga permado sang linibo ka mamiyambro ka opisyal sang TFK. Suno kay Chong, nagalaom sila nga tumanon ini sang presidente kay ini ang iya ginpromesa sadtong siya nagpapili sa pagka-presidente kag suportado man sila hanay amo nga panggobyerno. Nabaluhan sa italong sang federalismo nga sa isang panggobyerno ang kadaryon ay may yara sang tiglawas sa Senado. Reminder sa aton nga Pangulo no nga tutok man sang iya abi ginatawag nga promisa during their campaign nga tagaan sang pagtamod ining federal no. So mo nang aton step nga ginuna Sir Boy nga gin-forward sa Malacañang sa atong last week no. Nagapati si Task Force Kasanag o TFK National Commander John Chong nga ang pagsaylo sa federalismo nga sa isang panggobyerno sa Pilipinas ang mangin solusyon agud matap na ang korupsyon sa pungsod. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahag ni Chong nga rason sa naga-kadelay nga justice system sa Pilipinas ang bangod sa korupsyon, bangod madata sa gihapon ang ginatawag nga palakas system. Suno pa kay Chong, kalabanan sa ila gina-follow up nga mga kaso, mayoriya ang ginahalinan amo ang korupsyon. Dugang pa ni Chong sa Marso 27 kadungan sa kadlawan sang presidente, magapatigaan sila sa caravan kon motorcade agud ipahanumdum o kon ipadumdum sa presidente ang iyagin promisa nga federal form of government. Hindi lang ina no may mga series of caravan, series of motorcade no on prayer nga tagaan sa aton nga presidente pagtamod ini kay kita nagapati no nga amo lang ni ang isa ka solusyon nga makasulbar sa aton problema, especially sa ginatawag nga corruption. So boy no kag ako ang dugang nga pahayag ni Task Force Kasanag National Commander John Chong. Samtang nagtaas ang kaso sang violence against women, children, and their families sa probinsya mangod sa gina-eksperyensya nga pandemya dala sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Sa programa Vice Gov in Action, ginpahag ni Liga ng mga Barangay President Jovi Pepelio nga bangod sa pandemya, madamo sang naduraan sa trabaho resulta sa pag-inaway sa pamilya nga nagaresulta isa sa physical na nga pag-inaway. Suno pa kay Pipilio, umpisa sa pandemya, mas nagdamo ang problema sa barangay, bangod madamo nga pumuluyo ang nagadangat sa ila tratapan angot sa problema pinamilya. Angot diri nagtukod ang probinsya sa mental health desk sa kada barangay nga mo magabulig sa mga tao nga nagabatsyag sang depresyon ilabi na sa mga kabataan. Naton shadow pandemic kay nagtaas tungod sa stress levels na wadan ubra, naguntat ang eskwela sang kabataan, ang nagdamo ang obligasyon sang nanay sa balay kay siya nasubongga part-time teacher man sa kabataan. Ang kabahin sang pahayag ni Liga ng mga Barangay Negros Occidental Chapter President Jovi Pipelio. Iga-turnover subong adlaw Lunes ang bagong nga building sa Barangay 18 para tiniran sa mga watchers nga may pasyente sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Kapitan Madeline Diaz, ini nga building ang mas dako ikumpara sa unang nga building nga ginatiniran sa mga watcher. Ginabulubanta ni Diaz nga 65 ka mga watchers ang nagagwa kag sulod sa barangay nga gikan sa mga banwa kag syudad sing Negros Occidental. Sa Rebaloan, liwat niya ginpatuman sa Barangay 18 ang istrikto nga health protocol sa mga tao nga nagasulod sa lugar. Ang Barangay 18 ay nagapabilin nga COVID-19 free humalin Oktubre 2020 nagligad nga tuig.
Lapnago ng stimulus package, lapnago ng testing, kag mas maayo nga vaccine rollout, ginarekomendar ni Robredo. Samtang pagsuksok sang face mask sa sulod sang balay, ginapanugyan sang DOH sa publiko. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan natin. Yes, good morning Liwat, sa kay Michael Singo Lamayen, monitor lang sa Barangay Alihis, Bacolod City. Good morning dira sa mo Michael. Sa kay April sa Masbate. Good morning man. Ambrosio de Vera Diliera sa kay Iren sa Panta Kasuyon sa Cabancalan City. Kay Ma'am Annie Raffles dira sa Okinawa, Japan, maayong aga. Kay Johnny Templado, happy Monday man sa imo. Kag kay Rona Rida Traba, Lito Dayap. Maayong aga kuno sa Bacolod City High School sa class 73. Okay. Sa kay Edmar Kilitar, watching live from Bago City. Greet niya lang ang Sabidonia family. Kag kay Merlin Gonzalez Sabidonia, kagrami ako na Diana Rasgo, kalawig sa ngalan ba? Sino yung bebe? Merlin Gonzalez Sabidonia, Diana Rasgo, grabe. Rami Sabidonia, good morning man. Jocelyn Liboon Dispoho, good morning. Ma'am Annie Raffles, salamat, nag-send 200 stars si Ma'am Annie from Okinawa, Japan, no? So nakapinda ng comment basta 200 stars gali, no? Sige, salamat gid. Sa kay classmate ko Gugumari Jean Borom, good morning man. Torko Jongko. Nakakasi mo dira Torx. Kay Joy Trilon, good morning, no? Sa kay Leo Talaban, Leo dira sa may La Castellana,
Good morning man sa imo. Kay Force kay Junel Halyurina, Mang Agaman, dira sa kay Mayor may Minicor mga limutan. Good morning. Sa kay ABC President Ed Pregua sang Banwa sang Isabela. Good morning. Sa kay alagad Kevin Henry dira sa may hinubaan, may agaman kag of course may aga dira sa akon amigo kag classmate, no, si Mayor Ernesto Estrao. Good morning kag kay amigo tada Eric Tenerife. Mayong aga dira sa imo. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning kag happy 18th birthday karon nga adlaw sa Rian Delmo. Si Rian Delmo is celebrating her debut, no? 18th birthday ni Rian Delmo. Alin sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning dira and happy birthday. Okay? Kag suliton lang naton mga ka-aksyon, ha? Basta may makita ka mo ba nga post dira sa Facebook parte sa lockdown, ha? Wala iya sang lockdown sa Bacolod, ha? Inang post na 2020 pa ina, ambot nga ang agin post liwat, gin-share pa sang iban, nagtugas ang confusion sa pila naton ka mga kauturan, mga ka-aksyon naton, nagtugas ang confusion, no? So mga ka-aksyon liog lambi, hindi na kamo mag-post dira sa mga bagay nga makatugas ang confusion, makatugas ang kakulba, makapatalang sa aton nga mga ka-aksyon. Kagitaman, sa iban dira, medyo kuan man ng may nandamon man kita sa pagbasa sa mga post nila sa Facebook. Tanawon tanay kay kadamo kadaan mga fake. Kadamo sa gina repost. Iban tag 2016 pa 2015 timapati kadayon niya nga hindi nagali ang nagakatabo sa present times, no? Okay? Sige, kay Pilton Lipura, good morning man dira sa imo. Sa kay Mabaling Anlin. Mabaling Anlin. Good morning man. Sa kay Maria Rivera Murayama dira sa may Japan. Good morning dira sa imo. Sa kay siyang akon nga friend gali si Elizabeth Lamprea dira sa Thailand. Mayong agaman kag permi man isaga monitor diri sa aton no. Sa aton nga pangalagad, no? Sa tanan nga naga-send bala sa mga stars, thank you gid, salamat gid sa inyo tanan. Rest assured nga mga stars naton kumatipon naton ini, gamito naton ni sa pila ka mga kuan bala mga charitable program activities naton sa Aksyon Radio, no? Planuhan ta pa ina, but just keep on sending stars sa mga ka-aksyon naton dira. Kay gamiton tani para sa aton man nga mga ka-aksyon, no? Kuan nato na mabulig bala ang mga proyekto sa nga Aksyon Radio Bacolod, no? Bia Jonathan, good morning and congratulations once again. Dira kay Mrs. mo kay Mary Joy, no? Congratulations kay Dennis Tibor Roma. Good morning man. To para muntuwa rihinyo. Good morning man. Sa imo dira, no? Sa Himamaylan City. Ano ni siya? Okay. Salamat kita. Sige. Wow! 200 Ruth stars. Si Ma'am Ani, 100 stars si Ma'am Van. Thank you, Ma'am Van. Perfect. Diba? Bago lang ako din ka lindo. Gaguba kuno ang internet ni Rochelle Evangelista. Ay nga, how? Dula guro signal Aram na sa puno kasya mo. Ma'am Kelly Jelly, good morning man. Randy Santisas is watching. Standby na sa aton diri nga dugang nga pagpangalagad sa aton dugang nga mga balita. Mga balita nasyonal kita. Sa dili ilamang mandugay. Nag-send pagit si Ma'am Vanessa another 50 stars all. Wow. Ma'am Mila Alit, good morning sa imo Mil. Good morning dra. Standby na sa Balita National.
na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalag na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginagang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapa Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nagahiniyo ang Department of Health sa publiko nga magsuksok sang face mask sa sulod sang balay, kasunod sang padayon na pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas. Sa DOH Advisory, ginaparawagan ang suspensyon sang non-essential travel, kag ang hugot nga pagpatuman sang minimum public health standards sa tanan nga tiyon. Ginapanumduman ang publiko nga likawan ang close contact sa ibang nga tao gud likawan ang paglaton sang virus. Ang pagsuksok sang face mask ang liwat man nga ginapanawagan sa DOH bisan pa nga yara sa sulod sa balay kag may iban nga kaupod ilabi na mga vulnerable. Ginarekomendar man sa DOH nga dapat ipasiguro ang maayo nga ventilation sa sulod sang balay. Ginarekomendar ni Vice Presidente Leonel Robredo sa gobyerno nga magdihon sa isa ka stimulus package mas lapnagon nga COVID-19 testing kag mas maayo nga vaccine rollout sa Pilipinas bungod sa panibago nga surge o kon pagsaka sa COVID-19 cases. Suno kay Robredo, dapat mabakunahan sa gobyerno ang 256,993 ka mga individual sa kada adlaw. Dugang pa ni Robredo kung malabot ang ini nga target mahimo maangkon sa Pilipinas ang ginatawag nga herd immunity. Ginaduso man ni Robredo nga padamuon ang ginapaydalom sa COVID-19 testing sa kada adlaw humalin 30 tubtub 40,000 nga daily average. Nagahingyo si Robredo sa gobyerno nga kuntani hindi pagpakalainon ang iyang rekomendasyon bangod ini ang makapamaayo sa bilog nga Pilipinas. Ginbaso naman ni Anay Health Secretary Janet Garin ang unregulated COVID-19 testing among rason sa maramo nga false negative nga COVID-19 test results. Suno kay Garin, ang pandemya anang isa ka negosyo o kun oportunidad para makakwarta bangod nga wala nagasanto sa standard o kung nagakaigong regulasyon sa COVID-19 testing. Ang inikapaslawan suno kay Garin, ang rason kung nga madamo sa maresulta ang questionable. Pahayag pa sang anay tiglikom bisan ang antigen testing nga ginarekomendar lamang nga gamiton para sa mga symptomatic nga pasyente ang ginagamit naman sa Kongreso. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o kung RT-PCR testing ang mga standard nga ginagamit sa paghibalo kung positibo sa virus ang isa ka pasyente. Naka-record ang pungsod Pilipinas ang dugang 7,757 kabago nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilogan nga 663,794. May 39 ka mga positibo sa COVID-19 nga nagtaliwan bawod sa balatian nga nagdala sa kabilogan nga 12,968 ka mga nagkalamatay. Samtang 15,288 naman ang na-record nga naka-recover sa COVID-19 nga nagdala sa kabilogan nga 537,774. Sa karon 73,072 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Magapasaka naman sa reklamo ang Department of Foreign Affairs sa report nga presensya sa kapin 200 ka mga Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea Reef. Suno kay Foreign Affairs Secretary Dorel Jr., nagaulat pa ang opisina sa rekomendasyon gikan kay National Security Advisor Hermogenes Esperon kag Defense Secretary Delfin Lorenzana. Doon pa ni Locsin, hindi ini magpamati sa rekomendasyon sa mga general sa media o kung sa National Interagency Task Force nga iya ginaragway nga wala sampulos.
Madumduman nga sang Marso 7, nakitaan nga nagalinya ang kapin 200 ka mga Chinese Maritime Militia sa Julian Felipe Reef. Napabutyag man sa kabalakang National Task Force West Philippine Sea sa mahimo epekto nga madulot sa mga maritime militia sa aton dunang banggad. Posible nga magabutang sa mga satellite voters registration ang Commission on Elections sa CONCOMELEC sa mga barangay agud mas mainganyo ang mga bag-o nga botante nga magparehistro. Apang sino kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, inikon mas madamong individual na ano bakunahan sa mga masunod yung binulan. May 6 bulan na lamang ang nabilin para makarehistro ang mga bagong nga botante sa 2022 kag mga luyag ipa-activate ang ila rehistro. Sa karon yara sa 260,000 pa lamang ang sumiter o kung nagsumiter sa ila voter registration gikan sa target nga 462,499 nga new voters o kung mga mag-edad 18 anyos antes ang Mayo 2022. Sa katapusan gamahin sa aton balita lokal, malikawan na mga kaso sa pagpangabuso sa overseas Filipino workers sa Middle East. Ginaabi-abi ni Taguig Paderos Representative kag anay DFA Secretary Alan Peter Cayetano ang pag-abolish sang Saudi Arabia sa ginatawag nga kafala sponsorship system. Suno kay Cayetano, hindi mahimo nga magsulod sa kapungsod ang foreign workers kung wala sila sang sponsor base man sa kafala system. Sa idalom sa sininga polisa, madako nga kantidad ng inbayad sa mga sponsors sa mga recruiters nga nagresulta naman sa kung kaisa hindi maayo pagtratar sa mga amo sa ilang mga empleyado pareho sa mga Pinay domestic helpers. Gindugang pa sang kongresista ang mga kaso sang OFWs nga ginakumpeskar ang passport, hindi maayo ang pagpakaon kag halos daw hindi makatulog sa kailas ni nga trabaho. Sa karon gindula na sang Saudi government ang kafala system. Nagapati naman si Cayetano nga dako ang mabulig sini para hindi mabaliwala ang diretso sa mga OFW. Samtang ginpahayag man ni Cayetano nga una na nga nagpatuman sang reforma ang pungsod sang Oman, Bahrain kag Qatar. March 14, nagbago ng regulasyon ang Saudi at very significant to dahil sa stature ng Saudi Arabia sa Middle East at nagpapasalamat kami sa mga opisyal nila. Pero sa Oman po, sa Bahrain, Qatar, nagkaroon ng mga reforma na dito beforehand pa. And all of these reforms will definitely benefit workers abroad and will help us monitor and help us prevent abuse. Ang kabayan sa pahayag ni Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Ang ato nga paguna nga balita international, balita sa sports, kaiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing. Sige, good morning, Randy Artiaga Santisas. Happy birthday ko no kay Jerome Hieronimo. Gikan kay Randy, no? Jerome Hieronimo, happy birthday. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Kay Ma'am Van Mayo, guys, let's help ARB nga ma-achieve nilang goal nila by sending stars. Nan, sige. Si Noel Amar kuno sa Niagara Falls sinatamyaw ni Ma'am Van kaya wala siya kuno ara sa kay na bro no si Migot Noel Amar ara sa kay na
Ambrosio de Vera de Liera, watching sa barangay Purok Pag-asa. Shout out Alonsabi family, Marilo de Liera, Mia Jean, Mary Joy, Jaymar, Merlin Aspan. Akin siya kuha na siguro sa barangay Pahanukoy, way na mabutang. Kay si Mia Jean, kilala ko na no? Allen Himotea, watching live from Linaon, Kawayan. Richard Daet Pacheco, Anton de los Reyes, watching live from Taculing. Good morning sa kay Marlon Villafranca, tsa kag Rogelyn Aguilos kag Nina. Sa kay Jonar ka Cyrus Clarence Batislaong, good morning kuno. Pa-shoutout lang sa iya mga upod sa obra. Yang makasama mo dyan sa trabaho, good morning, Jonar. Di kay sa Bulacan eh. Basi siya lang kay Chindi, ang mga gidapat namin, wala kay Chindi. So mabuti na yung magtagalog tayo. Oh yes, di na? mabuti yan. Ginapa-shoutout. Anong kabuti man? Mabuti. Lain mo na yung kabuti. Yung kabuti ya, mushroom na ya. Pa-shoutout ko no sa bata ni Maria Rivera Murayama, nga si Michiko Marie Murayama, sang Villa Angela Subdivision. Good morning, Michiko. Kapila na mag-send si si Ma'am Van sang Stars? Oo. Thank you, Ma'am Van, ha? Alin pa kayo Kung na? makasend ka gali 200 stars, go automatic pin gali na. Yes, automatic pin. Amo na nga si Ma'am Annie Raffles diho nakapin. Okay. Basta isa lang kapag padala 200. Okay. Arigato gozaimashita, Miss Annie Raffles. Yamashita man. Arigato gozaimashita. Thank you. Hindi kasi Yamashita na sa una ya. Kuha na di sa una, general di sa una sa hapon mo. Lain man na ya. Lain man na ya. Yamashita treasure. Na. Maraming mga gold. Wala ka kagi-kot-kot gold? Waay. Gali. Ngabi ko kagi ka. Wala. Sa una sa Sipalay daw. Damo na sa una sa Sipalay na may gold rush di sa una eh. Galing kayo nakuha na. Hindi, may gold rush sa una. Berti sa una nga kadto sa mga tao sa Sipalay mo. Okay. May gold rush. Kaya may gold ko, no? Damo nakakuha. Di matyaga mo, may bilhin pa sa bang gold? Sa Sipalay. Why na guro, why na? Okay, why naga-rush eh. Iga-rush na. Why naga-rush. Kalain. Nag-send liwat si Ma'am Van, Action Boys, ng 50 stars. Kadamo na gani, no? Ang salamat, guro, sa Minnesota. Thank you, Manggoro Japon, tiyo, no? No, sa Minnesota. Tamo Japon daw, yung lang islan. Kaya ba sila yun, wala yun? Wanga Borromeo Medical Clinic, dira, good morning. Apelido ang Wanga. Good morning, Wanga Borromeo Medical Clinic. Kay Nenita Calamba Figueroa, good morning mandra sa imo. Sige. So, sige, standby na kita. Sa aton nga mga dugang nga mga balita, Baula City 46 na. Sige lang, standby. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Kag sa Detalye Balita International, nalabot na. Kag sa Detalye Balita International, nalabot na ni US President Joe Biden ang target sini nga 100 milyones ka mga pumuluyo ang mabakunahan sa COVID-19 vaccine sa sulod sa isa kagatos niya nga pagpangalagad. Sa iya pagbisita sa Center for Disease and Control, ginbalita nila nga mayara na sang masobra 100 milyones nga pumuluyo ang nabakunahan sa 60 kaadlaw pa lang sini nga pagpungko bilang bago nga presidente sa Estados Unidos. Nagapati naman ang US President nga mabakunahan na nila ang tanan sang ila pumuluyo tubtub sa bulan sang Hulyo. Balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag sa Cebu Pacific kahapon nga mga kliyente nga mapektuhan sa duha ka semana nga restrictions ang gobyerno sa non-essential air travel, mahimo makaparebook sa ilas nga flight
taguon ang equivalent amount sa isa ka travel fund para sa gamiton sa palabuton o kung i-refund ang ila sining ticket. Ang task force ang gobyerno in charge sa pagtsakyar sa paglaptas ng COVID-19 nagpahayag sang Domingo kag nag-order sang dugang quarantine restriction sa Metro Manila kag ginpaidalom ang pila ka mga kaiping nga mga probinsya sa mas istrikto nga quarantine classification. Kalakip sa bagong restrictions ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases abo ang 2 ka semana nga pagdumili sang non-essential travel pasulod kag pagwa sa Metro Manila kag kaiping nga mga lugar. Ginpahayag sa Cebu Pacific nga sa piyak sang sini nga mga restrictions magapadayon ni sa pag-operate sa ilang flight schedule sa masunod nga 3 ka adlaw. Ang aton foreign currency exchange rate, US dollar may baylong 48 pesos kag 67 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 21 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment na imbitahan si 2015 Miss Universe Pia Wurtz back sa virtual Arab Fashion Week. Pag-suksukon sini ang sa March 24 event ang avant-garde creation sa Infinor Fern Juan Amato Couture o kung kilala nga King of Couture sa Dubai. Ang designer ang paborito sang sikat nga mga singer kag Hollywood stars kangay nanday Jennifer Lopez, Nicki Minaj, Lady Gaga, Ariana Grande kag madamong iban pa. Isa ini ka maragtason nga panghitabo nga pagatambungan ni Pia bangod siya lamang ang una nga Miss Universe title holder nga makaibakin sa digital edition sang sikat nga Arab Fashion Week. Sa balita sa matag sa sports, wala pa sang kasiguraduhan kung saan uliwat makabalik sa hampang ang NBA superstar nga si LeBron James pagkatapos nga mag-angkon sang ankle injury. Kadungan sa pagkapiyerde sang Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks 99-94. Sunod sa team, indefinite pa nga madulaan si James kag magpipidol umini sa MRI. Natabo ang injury sa anay MVP sa first half sa magbungguan ay sila ni Solomon Hill sang Atlanta Hawks. Gintawagan sang foul si Solomon sa nabilin nga 10 minutos kag 50 segundos sa second quarter. Ginpahayag nga nakasinggit pa si James nga sangtuman nga kasakit sa mabatyagan niya ang ining injury sa court. Ginako naman sa mga teammates nga ginakulbaan sila sa sitwasyon sang 18 anyos o sang veterano nga subong nga yara pa sa injury list ang ilas ni nga big man nga si Anthony Davis. Ang sentro naman nga si Marc Gasol ang ipaidalom pa sa health protocols. Ang sunod nga pang sang Lakers sa Lunes inkontra naman sa Phoenix Suns. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kaya doon ka tawag isang stars yes! naton nakuha subong na aga. Subong pa lang aga. Aga pa lang. Subong pa lang aga. Sa karon ka padala pag sa ibang nga program. Pero subong nga aga dire kadamo gid dalin pa kay na sang alas 6 hasta subong alas 7. Kadamo-damo na sang stars agin padala. Yes. So salamat sa tanan nga nagpadala, may kapadala ganit tag 10 stars lang kapadala pa ya. Yes, of course. May 20 stars. Every stars counts. Diba? Every stars counts. Every star counts. Counts. Action boy, nang thank you kay Miss Kelly Jelly. Nag-send siya liwa 200 stars. Yes, thank you. Thank you good kay Miss Kelly Jelly, kay Ma'am Van, Mayo, Ameyo, gali, kay Miss Annie Raffles, kay sino pa itong mga sender, takai naman. Thank you so much, good mga ka-action, ha? Madamo, tadi sa mga star sender, actually, Action Boy. Salamat, good mga ka-action. Yes, good morning, Anay, kag happy birthday sa kay Inday Elaine Dolido. Happy birthday, Inday Elaine Dolido. Halin kay Emmy Esmeralda Dolido. Yes, star sender, man siya, Action Boy, star si Miss sender man siya. Emmy. Thank you. Si Sherilyn Oro Javier, manog-send pa lang guro ni. Kaya, sino? Dawa pressure. Thank you again mga ka-action. Kag kaini nga ang stars na Action Boy, may nga idea sa Facebook, no? Kay may ano taniya himuon, tani Action Boy, may project ta sa sini nga stars. So salamat gid sa tanan nga nag-support sa pag-send, pinagi sa pag-send sang stars. Di ikaw yan ka mag-send moon? Gusto mo balo ka nga star for all season kaya gani star for all season. Ikaw ga star for all season kaya gani. Ang star for all season gani way paka-send stars. Sino naglala mo na siya? Si Vilma Santos. Vilma Santos. Sige lang kay sako pa siya si Maricel Soriano, Diamond Star. Okay. Si Chris Aquino so dagdag sa stage. Di pa siya falling star. Achievement. Good morning, Anthony John Ceblano. Sige. So
Pwede pa tayo nagaw? Or sige, buwas na lang balita special ta mga aksyon. Ano taning mo balita special? Ari ba lang mga tao, balang dapat mulikawan kung gusto mo sang katawhayan. Correct? Okay. Dapat mo ni sila likawan. Gusto mo magtawa yung mga buhay, likawan mo ni mga tao. Mga toxic na mga tao. Hindi man. Ang mga mamo na. Damo ni sila. Buwambal ni Anthony Jones, nakabugtog. Tsaka ano sang energy ko. Ay, kalay. Later lang ko ma-send star. Ano nga star? Kumusta na to ang kuhan? Kumusta na to ang butong? Yes, bala. Di ba malakat ka sa kawayan? Ikaw madalas ang butong, ha? Basta lang ko galing niya sa kuhan. Pero scrape yan ang daan. Basta lang ko sa kaliling. Kahapon ang bata ko, tuto sa kuhan, tuto sa Inayawan. Galing kayo daw ay mag-contact si Anthony Jones. Kaliling, layo na Inayawan sa Kaliling. Layo pa man. Mga pila pa. Paisip di karon kay Anthony. Kung makolod ka bihalin daw mga bago pa mo na. Hindi mga mamuguro na. Kalapit ka to Sa kalingin pa kawayan po. hindi Or si Anthony makadto si mo. Hindi na pwedeng ikadto sa kaliling. Ha? Hindi pwedeng ikadto sa kaliling. Feeling ko balahan balya basta isa ka mo kuno kakadtuan. Kaya doon siya na kuno ma-host. Ay, gali ka? Oo. Tidalo niyan lang ang butong, di ba? Ma-host siya. Correct man? Hamba ko, tadlungon mo gid ha. Make boy proud. Hindi lang ang bal mo dapat nakakagod na. Oo, nakakagod na siya nga daan. Na-scrape na siya nga daan. Ano hablo kayo now? Ay, hindi man. Anong term sinahaw? Alam nga, naka-slice na. Basta na, siya, naka-good na siya. Basta isa lang kami tod gadtuan. Oo, ako na balya sa akon. Tailang taon ta. Ate, sige. Kaya wala siya butong nga dala, hindi siya pagsapaka. No, hindi. Hindi pagsapaka. Sinong host? Buta, sino na huklala? Kala. Pero kung may butong ka na, ako pa naman ko, ay, ang host lalak na! Yes, ang host. Ang host. Ginagawa ko ng host. Sige, kaya lang atong panahon. Buwas na lang aton nga balita special, ha? Buwas na lang. Kay Marisa Lagansoa Bantay. Good morning, Anay. Dennis Richard Tiboroma, how about my badge? Star sender man siya. Uy, star sender man siya. Siya? Sure ka din. Sure ka, why ka magkapadalas ta? Kasi sa iba yung program, ay alam unfair. Ayaw gani. Sige, mayo balanta. Sige. Fish sender na siya doon. Tama siya ng fish. Sige, standby na mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Ikaw po ninyo sa Aksyon Art Hupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.